Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Philippine Coast Guard hindi makahatag augmentation para magbantay sa seaports kag coastal areas sa probinsya. 60 ka mga eskwelahan sa Division of Negros Occidental ang nakapatigan sa limited face-to-face classes. Sa balita nasyonal, hagna para sa automatic suspension ang excise tax sa petrolyo, liwat nga i-file ni Senator Grace Poe. Sugar production ginadusok nga paayuhon bangod sa pagsaka sang presyo sang kalamay. Sa balita internasyonal, una kaso sang monkeypox sa Southeast Asia na detect sa Singapore. Sa balita sa sports, Micaela Belen ginkilala bilang Rookie of the Year kag Most Valuable Player sang UAAP Season 84. Sa balita entertainment, Heart Evangelista ginsabat ang basher nga nagtawag sa iyang gold digger. Samtang sa balita espesyal, paano magselebrar sang birthday ang iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 22, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkarapos lamang sila. This Morning mga ka-aksyon, kag-welcome din sa Aksyon Balita Morning Edition. doon naglabay lang na morning. Morning. Morning James. James, ang imo nga idol si Mara sa gwagin na nakita mo kita na mo. May idolize na sa kay Kwan. Yala, sana all may idol. Yes, oo. Kag daw mayo entertain to ni Kwan ni King James sa iya. Oo. Dumay namumuo. may namumuong Friendship. misteryo. Ay, misteryo, kid. Dito ko lulbaan ko pamatay. Namalaya nubia, permi. Hindi kita magkwan. Hindi kita jealous. Kung makita niya. Ala. Jealous of the one whose arms are around you. Ano na saya? Kanta. Kanta. Pero malawig ka buhay, kanta ka. Nga mo na sa amon, simple, mga sana dalawang puso ko ba yan? Sana, nabdan ko pa na. Nabdan mo ba? Dalawang puso ko. Rochelle Evangelista, aray mga parinti ni Rochelle Evangelista, tawag gold digger na ano na. OMG, oo galit no, evangelista. Ano na sila man? Papansin lang to gura. Para mapansin lang siya. Hindi ba mo itong mga headlines na? Sa entertainment. Nga si Heart Evangelista. Gold digger. Gintawag nga gold digger. Ano sa iyong gold digger? Kabang kot-kot bulawan. Kalawin ba no? Hindi na. Tanayan mo na yung buta ko di Heart Evangelista ginsabat ang basher nga nagtawag sa iya nga manugkot-kot bulawan. Kalain ko na pag pag headlines ko. Paano na magtawag sila sa kay Heart kay sa ako niya sa nabalaan ko. Mas damo niya kwarta si Heart sa kay Cheese. Siligo gid Heart, baka naman. Magluwas sa iya karir. Ang family money True. Kuha na yan, may family money Chain na yan. sang restaurant. Yes, ang Barrio Fiesta. Oo. So, di ba sa Bacolod? Bacolod, may rin din sa Barrio Fiesta po daw. May rin din sa Bacolod. Pero tiyan mo na yan sang mga... Evangelista. Hindi, ano na apelido na. Ang Pauko. Mga kuha na tuya, mga lagkuan na tuya sa Manila. True. Ana Sinoro, morning man. Enrique Caballo Subaldo Jr. Homa Lumena, dira sa may Gardenville Subdivision, no? Sa mga nagapanindahan dira sa Libertad Public Market, morning dira sa inyo. Kag sa mga vendors naton dira sa Libertad Public Market, may agaman, no? Sa kay Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Dira sa kay Jenny Sulgon bala sa Bebs Mangostan, sa may Valladolid. Uy, good morning. Dira sa imo, ma'am. Kamusta mga kapahuan na tundra. Kag kaugahan, kag kasinamakan. Kag ginamusan. Kisa may pinatbatiran. May ano pa ginata sa kamanihan. Kurang na lang, ano? Yes. Enterprising. Otay Benedicto, morning man. Tamayaw niya si Norbing Hinobata.
sa Norbing Hinobata Tailoring. Upod ang mga gwapa nga sastre sa Plaza Mart. May gano'n akong patahi ay. Oo, kilala ka pa da. Di kayo mga gwapa ganyo. True. Ang bal ni Utay. Di basi ang mga shorts mo to gisiun mo gipatay. Stand by na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:11 sa detalye na sang mga balita lokal. Ginako ni Commodore Armand Balilio, spokesperson sa Philippine Coast Guard, nga sa karon hindi pa sila makahatag augmentation o kung makadugang sang Coast Guard personnel sa probinsya para magabantay sang seaports kag coastal area sa Negros Occidental bangod sa limitadong resources. Suno kay Balilio, mas ginistrikto na lamang ang security measure agud malikawan nga makasulod ang illegal nga droga sa probinsya gikan sa iban nga rehiyon. Nagahulat man ang PCG sang koordinasyon gikan sa kapulisan kag Philippine Drug Enforcement Agency bangod na nasambit nga mga ahensya ang mayara sang intelligence monitoring. Palayag ni Balilio ilaman o sisaon kag tun-an ang mga report sa pagpasulod sa illegal nga droga sa Negros paagi sa mga seaports. Hindi naman mabatsyagan sang publiko ang pagpatuman sang ordinansa nga nag-regulate sang riding in tandem sa motorsiklo sa syudad sa Bacolod sa tion sang kagabihon. Ining pananaw ni Councilor Dindo Ramos, author sa mga ordinansa nga napasal sa tuig 2017. Sa idalom sang ordinansa, ginadilian ang riding in tandem sa motorsiklo umpisa las 9 sang gabi tubtub las 4 sang kagahon pero mayara sang exemption kung idulong ang pasahero sa iyang trabaho. Ginehemplo ni Ramos sa mga ginadulong nga call center agent pero dapat may mapakita nga ID kag certification nga may duty sa amo nga inoras. Sunod kay Ramos, sadto na patuman ang ining ordinansa pero madali lamang kag hindi massive rason nga hindi mabatsyagan sang taong pagpatuman sini. Liwat nga ginpahag ni Ramos nga tinutuyo sang riding in tandem ordinance nga malikawan nga mahimo ang krimen o kung makabulig para masolusyonan ang krimen. Para sa konsehal ini nga ordinansa ang armas ng otoridad sa posible pagkadakop sa nagahimo sang krimen. Gintugyan sa BCPO, bitaw kag City Legal Office ang pagpatuman sang siniman nga ordinansa. Sinebulaan pila ka mga shooting incidents na nagluntad sa Bacolod subong nga Hunyo 2022 nga kaymuan sang riding in tandem suspects. May mga implementation pero hindi massive implementation kag kadali lang wala. Actually may mga nagkala-apprehend sila during that time pero hindi wala mabatsyagan sa tao nga may ara na ordinansa nga muna. Si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Sa ibang panaton nga balita lokal, 70 ka mga eskwelahan na sa Division of Negros Occidental ang nakapatigayon sa limited face-to-face classes. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginbahag ni DepEd Negros Occidental PIO Ian Arnold Arnaiz nga magluwas sa 70 ka mga eskwelahan, may 116 pa sa karon ang padayon gina-validate kag madamo nga iban pa ang nagapreparar naman para sa validation. Suno kay Arnaiz, ang mga eskwelahan nga wala pa nakatapos sa pagpreparar para sa validation sa pagpatigayon sang in-person classes, amo ang mga eskwelahan sa Banwa sang Kawayan nga tuman nga napektuhan sang naglaslas nga Bagyo Odette sang Disyembre sa naligid nga tuig. Damlag lang sa pahayag sang DepEd National, 36,000 na ka mga pampublikong eskwelahan sa bugos nga pungsod ang nakahanda nga magbukas para sa face-to-face classes. Isa lamang ka simple nga oath-taking kag inaugural ceremony ang patiyunon sa Sabado, Hunyo 25 para sa mga opisyal sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental nga nagdaog na kaligad nga eleksyon. Sunod kay Governor Bong Lacson, wala na sang gin-imbitar ang national personality kundi mga local guests kag officials lamang halin sa Negros Occidental. Si Lacson ang magapanumpa kay San Carlos City Branch 58 Presiding Judge Ami Albado Avellano. Magapanumpa man si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag 12 ka mga provincial board members. Mag-aumpisa ang seremonya alas 4 sang hapon. Nagapati si Governor Bong Lacson nga mangin madasig ang pagdesisyon sa mga programa o proyekto sa Department of Agriculture nga temporaryo pamunuan ni President-elect Bongbong Marcos. Suro kay Lacson ang pagserbi ni Marcos bilang Agriculture Secretary, ang isa ka pamatuod nga iya ginhatagan sang prioridad ang sektor sa agrikultura. Nagasalig ang gobernador nga manginbentaha ini para sa Pilipinas nga isa ka agricultural country. Sang nagligid nga Lunes, kinanunsyo ni Marcos nga siya magaserving Agriculture Secretary kung mag-umpisa na sa pagpangalaga ng administrasyon sa maabot nga Hunyo 30.
Ginhimo ni Marcos ang anunsyo pila ka semana ang nagligad sang magpaandam ang DA nga posible may matabo nga food crisis sa second half sang 2022. Sa dugang pang balita lokal, gintalakay naman ni Bacolod Mayor-elect Albi Benitez ang mga concern kag problema sa Bacolod City Water District nga ginpabutyag sang 59 ka mga empleyado sang Basiwa Union. Sa FB post ni Benitez, ginpahayag nga gintalakay man kung paano mapaayo ang kalidad sang tubig kag paano mapadako ang supply sang tubig sa syudad sang Bacolod. Nagpasiguro si Benitez nga antes ini nga magpungko sa posisyon, iya iga-review ang existing nga kontrata sang Basiwa kag Prime Water. Samtang nag-surprise visit man si Benitez sa AVM Bernardo Slaughterhouse sa Barangay Handumanan, kag ginabi-abi siya sang supervisor nga si George Presquito. Inumpisahan na sang Benitez administration ang preparasyon para sa Mascara Festival 2022. Ginpahayag ni Councilor-elect Jason Villarosa, 2 ka semana nakaligad sang may preliminary meeting na nga ginpatigayon para sa kahiwatan. Suno kay Villarosa karon nga Hunyo 21, o kung kahapon na Hunyo 21, nagsapol si Benitez kaupod sa mga naglain-lain nga mga stakeholders. Ginpahayag sa konsehal nga ang maskara karon nga tuig nga may branding nga super maskara. Ilabi na nga 2 ka tuig wala nakasaulog sa kahiwatan bangon sa COVID-19 pandemic. Suno kay Villarosa, lauman sa pumuluyo ang mas maramo nga mga artista kag sikat nga banda sa Maskara Festival. Kaangay sa mga ginahimo sang Team Ascenso nga nag-organize ang pila ka maghiwatan sa mga tuig. Sa inisyal nga datos, si Attorney Pinky Mirano Ocampo ang mag-serving nga festival director. Nagtambong ang mga konsehal sa syudad sa Bacolod sa pagtililipon sa Philippine Councilors League sa World Trade Center sa Pasay, Metro Manila. Sunod kay Councilor Renesito Novero, presidente ng PCL Bacolod Chapter, ang aktibidad ang mag-umpisa kahapon nga Hunyo 21 kag magalawig tubtub Hunyo 23. Dugang pa ni Novero may lecture man nga pagatalakayon angot sa legislative agenda, lakip man ang para sa local legislation kay ginapaabot man sa mga konsehal ang pagpungkos ng bago nga mga opisyal sa national kag lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa track na nga las 7. Hagna para sa automatic suspension sang excise tax sa petrolyo, liwat nga i-file ni Senator Grace Poe. Samtay sugar production, ginaduso nga payuhon pa bangod sa pagsaka sang presyo sang kalamay. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi Siling ko gid, James. Sige, hagid James. Siling ko gid. May ibigay sa bahay ni Kuya. Ki? Sige na. Kristen Bea Dalisay. Morning. Good M. Good. Morning mo na. Morning.
morning. Shortcut na, yes. Sige, ikaw Kay na. Jeff Chavez, good morning, man. Kag kay Sol Lama Barnacha, Sawadika, Bacolod. Sawadika. Yes. Wala, yes, ganun na. Sawadika, Bacolod. Happy Wednesday sa inyo tanan ko na. Thank you. Kay Hilda Nalagon, good morning. Shout out ko no from Candoni. Good morning. Oy, mga Candoni na pa nang sila Candonians. Social. Mga Candonians. Good morning. Hindi sila mga Candonini. Doon lang. Candonini. Kung mga sa mga US, garo pa naman sila Candonians. Oo. Kasi mga Italy, Candonini. Candonini. Kung sa mga lokal yan. Kung sa lokal, Candoni. Canduni. Taga-Candoni. Taga-Canduni. Kay Navi Magapan, good morning man. Kay Ray Flores Baryoga, may agaman. Kay Dinah Magbato Malabago, may agaman ko no. Salamat sa inyo nga pagpamati. Kag may nagapag-rate di agin. Dali lang. Si classmate ko na Marcy Robines Junio, kag kumari kuman Teresa Linacayaw, good morning. Ma'am pa na sa Mayo, Dr. Matt Mayo, morning dra. Good morning. Si Maninimuan Bolgalio, kag si Madam Alma Alvarez Yes. Calio. Ligad kita ko may live si Maninay Alma. Dato sila sa ka mahalahalon. Mall tuguro. Kaya tanan nga store mo. Tanan nga mga luxury brands. Of course, sa Las Vegas. Oh, mga kwan bala do sa pareho man bala sa ano ganina sa California gani nga do may kwan nga namo daw may boulevard daw something da inang street na balaran na Hindi ko ka ano. Parang dumalang da. No, sa Hollywood bala na sa dam mga muna basta may ara da isa ka street na puro na da yung mga luxury brands. So. Yes. Good morning dira kay Marites Esogon. Kag sa iya bata nga si Renz Martin Kanuday Esogon. Good morning dira sa inyo. Salamat. Kay amigo ko man John Dexter Celis, mga aga dira sa imo. Sa kay Athea Kim Eriman. Ara gyapon. Very good. May ano ka sa may star ka karon sa ako. Very good ating. Basagin pa kala ginano naman ko may nickname man yun naman ko. Bilas ka lang ganun kay mutahan ko pa NG. Oo, gani. Hala, tiya. Sorry kita, tiya. Amo gina. Sige lang, sugtila siya. Di ba, Athea Kim Eriman. So, morning ating. Ating, iatag ba lang, NG? Good morning ating. Gusto ko basahin mo double GG. Paano na basahin? Double down. ATINGGG. ATINGGG. Good morning ating. Sakto? Alam ka, guys. Alam ka lang, isa ko magkadlaw na masulod ang Mga pislo sa imo tilaok. Kasabad, kaya wala may ginawira. Sige pa na, kasabad. Kay, thank you kita, John Dexter Celis, stars yung padala. Alan Marlinko, morning mandira sa imo. Yes. Sir Jeff Chavez, thank you. Di sadya sa, ambalaw na lang kami ang sadya-sadya, di ka na lang yung mag-send stars. Ano ni, dayaw-dayaw na lang ni. Good morning, Ma'am Vanessa Mayo. Ano? Kasili. Anong nga muna sa angkuhan? Ginaano sa... Silsili na imo ya? May sili, gidya. Lain man ang sili-sili, lain man ang sili. Okay. Anong sili? Ang sili, dagko na siya yan. Ang sili-sili daw, gagmay na siya daw, snake daw. Daw kwanta siya daw, gagmay na siya. Amo nang sili-sili. Okay. Do sili-sili ka? Lain man na yan, lisili-sili. Ala, nga nagplariyo, no? Sabad sila. Standby na sa aton mga balita national. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050,
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga groceries. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Sa detalya na sa aton nagapaguna nga mga balita nasyonal, liwat nga i-file ni Senator Grace Poe ang hagna nga nag-amendar sa Section 148 sa National Internal Revenue Code nga nagahatag sang automatic suspension sa excise tax sa regular nga gasolina, unleaded premium gasoline kag diesel kung ang average price ang maglapaw na sa $80 sa kada barilas para sa 3 ka bulan antes pa ang gintalana nga pagpasaka. Sunod kay Senator Grace Poe, ang suspensyon sa fuel excise tax makapaganhagan sa epekto sa pagtaas sa presyo, ilabi na sa mga pigado nga Pinoy. Sa idalom sang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o Contrain Law, ang excise tax sa regular kag unleaded premium gasoline ang yara sa 10 pesos kada litro, samtang 6 pesos naman sa kada litro sang diesel, magluwas pa sa 12% nga value-added tax nga ginapatuman sa kada ginabaligi nga diesel kag gasolina. Ginaduso sa karon ni Agriculture Secretary William Dar ang pagpaayos sa sugar production matapos nga ang presyo sa kalamay nagsaka na sang tubtub 90 pesos kada kilo sa pila ka merkado sa Pilipinas. Sunod kay Dar, madamo sang kinahanglan nga imuon kag mas maayo nga maghimo sang panibag-o nga estratehiya sa ang sugar industry para mas mapaayo ang sugar productivity. Suportado man ni Dar ang desisyon sa Sugar Regulatory Administration nga mag-import sang 200,000 ka metriko tonelada sang refined sugar para sa industrial users. Sa baylo nga dulaon, nagakadapat nga tun-an na lamang kag-review ang K-12 curriculum. Sa inpahayag ni Senator Sani Angara sa iyang pananawan, hindi nagakadapat nga dulaon ang sambit nga programa kag sa baylo lantawon kung paano ini mapatuman sang maayo. Sunod sa kaya Angara, kalakip sa mga promesa nga wala na patuman amo ang maayo nga science track o kung arts kag sports track para sa grade 11 to 12 nga tubtub sa karon, wala nakitaan sa tanan nga bahin sa pungsod. Sunod pa kay Angara, isa ini sa dapat diskusyonan sa implementasyon sa K-12. Magluwas pa ini ang isyu sa pondo nga kinahanglan solusyonan kag matagan sang focus bangod sa nagbukas ng pungsod kag amat-amat na recover ang ekonomiya. Ang reaksyon sang senador ang bangod sa pahayag ni Vice President-elect Sara Duterte nga ginapa-review ni President-elect Bongbong Marcos sa ang K-12 program bagod may panawagan nga i-abolish na lamang ini.
Preparado na ang Pilipinas sa patigayunon nga face-to-face classes sa piyak nga liwat nagsaka ang kaso ng COVID-19 sa pungsod. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, liwat nagsaka ang positivity rate sa Metro Manila. Ginainganyo naman ni Vergere mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang kabataan antes sa pagpatuman sang in-person classes agod protektado sila batok sa virus. Sa latest nga record, ang Pilipinas ang mayara sang panibago nga kun 529 ka bago nga kaso ng COVID-19 kag mayara na sang 4,740 ka aktibo nga kaso. Ginaprubahan na ni Health Secretary Francisco Duque III ang rekomendasyon sa Health Technology Assessment Council angon sa pag-usar sang bakuna nga Pfizer para sa booster shot sa kabataan edad 12 to 17 anyos. Suno kay Duque, ginahulat na lamang ang pag-issue sang implementing guidelines nga ginapaabot ipagwa man karon nga adlaw. Una gipahig ni Vaccine Expert Panel Chief Dr. Nina Gloriane nga aprobahan lamang ni Duque ang booster dose gikan sa Pfizer bangod ang pharmaceutical firm nakahatag sang datos kag una naka-apply sang emergency use authorization sa Philippine Food and Drug Administration. Naglamot naman sa 71 milyones ka mga pasahero nakabenepisyo sa third phase ng Service Contracting Programs ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa pahayag ng ahensya, ang third phase na nag-umpisa sa bulan sa Abril base man sa direktiba ni Transport Secretary Arthur Tugade agud maghatag sang assistance sa publiko ilabi na sa mga medical frontliners kag iban pa nga essential workers. Ginpasiguro sang LTFRB sa mga drivers kag operators nga hatagan sila sang incentives base sa kadumon sang trips nga ila na kompleto kada semana sa piyak nga hindi mapuno ang ila sa lakyan o kung bisan wala pa sang may nagasakay. Ginarekomenda naman ni Senator-elect Alan Peter Cayetano nga magserbi nga elder statesman si Presidente Rodrigo Duterte pagkatapos sa anong katuig nga termino sini sa Hunyo 30. Nagapati si Cayetano nga nagko pa ang mabulig ni Presidente Duterte sa mahangkat nga dala sa nagapadayon nga pandemya. Kaduman sa gininganyo ni Cayetano ang publiko nga suportahan kag ipangamuyo ang mga opisyal sang gobyerno bangod ang kadalagan sa mga nagapamuno ang mangin kadalagan sang pungsod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33 sa atong dugang nga mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa atong dirang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cup. Ano ta? Arasaw Yun na? Okay na. Good. Attentive. Charot lang. May gin-review lang sa kuno sa live kagina. Inline man sa work. Ikuanay ko Wala kulpa. ML man sa. Anong ML? Huwag nagbalon lang. Ang muna sa mga ML na yan, sa mga beer bla. Pila ka ML. Pila ka ML. Ang M nun. Kalay. Sige. Kada mo naman tugali action boys ang ni Madam Joms, sang menu. Tiki birthday na Aksyon Almar. Pagbuwas gali kay Action Felix. Titingob? Sundanay lang sila. Correct. Pila na si Felix Basman? Pila na siya? 82? 80 sheet. 87 na siya? Oo, lapit na lang. Bako gani. Baka bakahan. Mugi baka lambot ka 100. Buwas na lang sa kay buwas pa birthday yan. Tita Nene Fe, good morning. Dada sa imo. Eden sa Banta Kasuyon. Morning dira watching live from Pinaginpinan, Kabankalan City. Good luck sa among school. Sa face-to-face evaluation today kag tomorrow para sa regional evaluation. Ay, teacher galing si Eden sa Panta Kasuyon. Teacher galing akong to kaya. Sige Go Good morning man kay Lieutenant Colonel Norberto Barniso dira sa Panay, Isla sang Panay. Colonel Gail? Colonel Gail is watching. Thank you so much. Balik na di sir
siya sa gimaras ba lang. I-make sure ko lang. Balik ka di dala na ng paho. Sige. True. Doon nakita ko talaga, doon nagkaunta sa ano mo ng mango pizza. Hoy. Hanamit. Good morning man kay Sir Lorenzo Magsipop. Dira sa may BCNHS naman na siya yung nag-teach. Correct. Kay Grace Ginglo, morning ko no sa imo idol, Boy Duran. Ay. Sana Gang, all, morning na, sana gang. all idol. Sana all idol. The one time nag-lunch kami ni. Niya ko ni tatlo kami mo niya ko yung bayad. Sino mo po na mo siya? Sino pa? Ayaw mo na signambal mo na. Na mo na siya. Atong nagkinatol. Ato na ginato lang sungwag sa. Ay kala, mayo na lang gin ano. Good morning. Dira sa tanan nga gakaon sang crispy pata. Galing kay daw wala. Daw wala ka lang kung nag-react during that time lang kasi lingkod hindi mo na nila gusto mo. No? True. And, Although, si lingkod dapat siya gina-check nyo man na. Oo. Oo. So dapat pagluto, tapos before ni serve, ikaw nun. Dapat tilawa. Kaunan. daw hindi ko makuha sa bura. Kahit hindi mo naman kung hilaw action boy mo, Correct. di ba? So amo na ha sa mga galuto, tilawan yung danay. At least yung iserve. Kaya isa lang katilaw, bas bilang na daw hindi ko makuha ang kunaw. Sige lang mo tsak. Pag tilaw wala. Basta isa serving spoon naghigop sa sabaw. Cancel. Dahil nga ako nga crispy pata, hindi na wala ang kunaw. Wala ang tikod sang Tikod sa baboy. sang baka. Baka baboy na yan. Baboy. Ay gani crispy pata. Nathan Borromeo, Bugtaw, Paracao. Ano naman, bugta pa nakyaw. Sa mabot ng eleksyon. Praktisan mo na. Bugtaw. Monitor from Barangay Paracao, Isabela. Great niya lang kuno tanan nga pumuluyo sa Barangay Paracao, Isabela kag sitio Sulbod. Moises Padilla ga pamatigid ko na aksyon. Gasi gabong, especially Borromeo kag Hermoheno family. Yes, morning. Madam, salamat from Sir Nathan, licensed professional teacher, masters in education. Ate mo nagle. Nathan Borromeo, masters in LPT kag Maed. and masters in LPT and MAE, Bugtaw, Paracao. Ako na lang mahu, pwede ka amot hu. Nathan Borromeo, Maalam, Bugtaw, Paracao. Bugtaw niya. Masaligan, Bugtaw, Paracao. God, second voice. Oo, nasa- Perfect. Saan ba? Butakan ko pa na kwan. Butakan ko pa na iko. Tapos may mga... Bugtaw, Paracao. Kiyaw, Yaw. Hala ka, mahal. Asang bayad yan? Mahal eh. Ay, Sir ano muna na, Sir tipunan mo na for December. Hindi ka na kuha na sa mo ng what I mean is kuha na sa mo Retention. ng retention na sa recall. Recall. Bugtaw Paracao. Yaw. Nathan Borromeo. Bugtaw Paracao. Ang sugpon, bugtaw pa na kyaw, yaw. Gisaot ka tayo. Gagulpi, gabudots. Lito Dayap, morning man. Happy birthday kay Aksyon Del Marmadera. He is the classmate of my late younger Brother ni brother, girl. Jezreel Malacca. Classmate mo ni Aksyon Elmar. So James mo ko tabi kung classmate niya si Kwan. Ako classmate ako nun yung bal ni Ma'am Elizabeth eh. Jezreel Malacca. Classmate siguro. Sa ano ni Ma'am? High school, elementary, nursery, kinder. Happy birthday. Ginatamyaw siya ni Ma'am Elizabeth Malacca. In behalf of Sir Nelmar sa tanan nga nag-greet, thank you so much. Oh yes. So, kag sa tanan nga nagpadala, salamat gid. Yes. Kag sa magapadala pa. Kag sa mga wala pa, mula kamuya. Kaysa wala. Kalain. Kag sa wala pa nakapadala, padala na. Oo. Wala na. Muya Ado mo ka pala away dyan sa inyo. Ado ka pala away dyan sa akon. Kung diretso ka, wala kamuya. Sakto tayo mo, padala na ka mo. Hindi ka mo mahuya. Perfect. Positive. Good. Muna sa mga approach bala. Oo. Siyempre, learning pa lang ko sa imo mo. Siyempre, 50. Kaya ako 30 pa lang kuya. Na, ano naman. Sige. Kay amigo tada Lili sa kay Leo Talaban sa may Manghanoy. Mayor my morning to say mo si Migo ta Eric Tenerife bla. Oo. Good morning. Alagad Radio. Standby na sa dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:40.
Sa detalye, sa Balita International, na-detect sa Singapore ang pinakaunang nga kaso ng monkeypox sa Southeast Asia. Sunod sa report sa ilo Health Ministry, ang pasyente ay isa ka 42 anyos nga British nga lalaki nga nagpositibo sa tuong Hunyo 20. Siya ang nagatrabaho bilang isa ka flight attendant. Sa karon, yara siya sa National Center for Infectious Disease sa Singapore kag stable na ang kondisyon. Nakilala man ang 13 ka mga close contacts kag ginpaidalom na sa 21 ka adlaw nga quarantine. Sa balita negosyo, nagsaka naman ang presyo ng trigo kung wheat, kadungan sa pagmahal sa presyo ng produkto sa petrolyo. Umpisa Pebrero tubtob Mayo tuig 2022, masobra 50% nang ginsaka sa presyo ng trigo. Kung ang presyo ng trigo sadto nagalambot lang sa 960 kada bag nga may unod nga 25 kilos, karon yara na sa 1,000 ka pesos kada bag. Suno kay Rick Pinca, Executive Director sa Philippine Association of Flour Millers Incorporated, tatlo ang rason sa pagsaka sang presyo ni. Una, mo nagpadaan nga giyera sang Ukraine kag Russia. Ikaduha mo ang Indian export ban sa trigo. Kay ikatatlo mo ang panahon kundi ng Amerika. Isa sa ginakuhaan sang trigo ang nag-eksperyensya sang dry season. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 54 pesos kag 44 centimos. Singapore dollar 39 pesos kag 23 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 93 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginsabat ni Heart Evangelista isa ka basher nga nagsiling nga isa siya ka gold digger. Sa tweet ni Heart, ginbuta ang mga tinaga nga, I don't need anyone to survive. I am a woman and a woman can be or do anything she wants if she wills it. Remember, I said that. Ka-professional magaling nga sabat. True. Galing ba wala kay chindi ang sabat niya. Teka, kay chindi ang netizens no kay taga-professional sa sabat ni Heart. True. Madumduman Action Boy, ginakabig si Heart ng isa ka crazy rich Asian bangod sa mga collections sinising luxury bags, alahas, sapatos kag mga bayo apang sunod sa aktres, gikan ini sa iya savings sa nagatrabaho pa siya bilang artista. Ano siya pala nagsugod? 12 Bata pa na Bata pa gid ya. si Heart dyan, nag-artista na. Yes. May gamay pa na siya, sang tambilina pa na siya. Oo, may tambilina, nadumduman ko na. Kag iya man mismo family. Pero ginklaro ni Heart sa isa ka interview nga may prenup agreement sila ni Cheese Escudero kundiin nasaad nga mag-handle sila sa ila kaugalingon nga kwart. No conjugal property. Correct. Balita sa sports, ginkilala bilang Rookie of the Year kag Most Valuable Player sa UAP Season 84 ang National University star nga si Micaela Belen. Ini ang pinakauna sa kasaysayan sa UAP Women's Volleyball nga nakuha sa isa ka persona ang duha ka awards. Naibaloan ang hampang si Belen sa Philippine National Volleyball Team kay nangin kabahin sang Lady Bulldogs. Ini siya ikaduha nga NU player nga nakabaton sang MVP honors matapos kay Jaja Santiago sa tong Season 80. Balita Espesyal! Good morning, and happy Wednesday! Happy Wednesday! Mga ka-action. Classmate nila ni Nalmar. Classmate sila. Sila sa National Capital Institute of Technicians. Oh! Tol-tol ka akong din, ha? Hindi. Aranda sa unad ako sa may Lakson lang. Sa aranda sa Lakson da. Sa Rizal Lakson da, dampi ulunhan da. Sang 2015 classmate nila sila Jezreel. Kagawa din Bong Jocampo, morning sa imo. Good morning. Kag happy birthday luwat kay Aksyon Nelmar Madera. Yes. So, Grace Ginglo, morning sa imo Ging. Musta ka na? Duligan lang ko na. Gani man. Ako ya mo na yan ang sandigan ako nakita na ito, ma-miss mo na live sandali lang. Sana all miss. Nang na-replyan mo na to si ano. Si Joseph Martin Yulo. Nag-reply na ko. Good. Kaya basi wala ma-worry siya. Mag-worry siya. Wala ako. Basi wala to gani katulog. Kaya wala kaya nag-reply kagabi. Ano ka man mo yaman. Good morning, Danay. Dira sila ni Aldrin, ni Aljan Salis, kag Erwin Gasapo sa Sigma Robes SB before Game Farm. Of course, Attorney Dag Pandan. Good morning, man. Yes. How is How is the kuris? game? How is the game?
How is the game? Amo to, wala ta ka-update. May ara pag sila karon sports, very sporty ni Very sila sporty, yun. Sporty. Oo, wala The sporty Jackie Chan. Oh, wala ka dadlaan. Bisan may mga hanash na sa lawa. Sige yapon, sports is lifer. Si Migo to da Awin Torres, may agaman sa may hinuan sa Fukuda Machi. Good morning man. Good morning man Action Boy. Dira kay kay Kagawad Monico Prudente, kag kay Ma'am Mercy. Dira sa may nanunga. Yes. Kay Josel dira kag kay Manong Small may aga dira sa Miss inyo. Georgia Gargasran, morning man sa imo. Kag kay Francis. Nag-graduate na sa naligan nga sa Domingo. Wow. Tablang Congratulations. sa iyo no, Arbla. Congratulations and celebrations. Amo lang na balaan ko. Ako mo na. Bam. Bam. Okay. Dahil lang kay si Sir Tupe Purano. Good morning. Greet niya lang ayan nanay man kay Nanay Sara Purano sa Moises Padilla. Yes, Good morning dira sa imo. Kag sa Orlidos. Orlidos. Dira sa may damong Orlidos, no? May arag ila sumag, no? Oo, may ara man. Kag may ara man sa Pahanukoy. Ano ko? Toto Balulot, may aga. Good morning. Rana nag-comment na si Marilo Colonel Baron. Gailo. Sino? Si Colonel Gail. Tiyan ako na. But silingon, may pizza ka na, mango pizza ka na dason. Mag-abot ko siya. Yes. Barky Tribe morning. May ara. Oo. Nabatian niya pabati-bati, ta? Patinan mo na. Hindi ko nabatian niya pabati-bati, ta? Oo, eh. Ate, okay. Tupa gina iya. Sir Barniso pa ya. Pilton Lipura, morning man sa imo, kag kay Dennis Nuestro, nya kadaga brown out sa Takulinghaw. Ayaw mo na. Iba tayo sa takuling. Iba tayo sa Takuling. Taga-Takuling pa. Taga-takuling, tayo mo. May ka mo ganyan. May ka mo ganyan. Loud brown out tayo. Sa mo niyo, kis alang. Abansi ka mo. Sa ako Sa everyday. Ya, di naman ang isang tiil ko niya nung arthritis be. Ay hu. Mayo ka pa kami arthritis kaya no. Positive. Ay, positive do. Positive thinking. Ay hu, mayo ka pa yan no. Kami bling nga way na yahaw. Positive approach. Gusto mo. Is mo nga matamat. Tama. Kung pwede lang nga mag-Bluetooth, mabal siya nga i-Bluetooth. Dahil lang i-comment ko danay ang lightings, tadi ka do ka sanag sa ngakon nga tsura, no? Ha ba? Notice mo sa aton live, tanawa Basta bala sa dito na to gin-adjust sa Kaya ito nakabelo ko. Ba? Tanawa da bala. Ay, tuod. True, di ba? Tuod, no? Duga pugati ko, na? Oo. Para mapati na sila. Yes. Yes. Si sister ko da. Bige. Tingnan mga Bige. chocolate da. Ge, wala. Ay, klatunaw. Ano Wala ka kayo may maref. Kaya hambali ka na, di ba? Hambali mo mabakala lang ka mo? Baklan da chukumutso. Mabakal ka pa? May source ka na gid po. Ay, oo. May to sa kadruwer. Kibot siguro ko dula na diba? Na-accounting yun na bala. Kaya, kayo may damo birthday sa mga Action Boy. Ma'am, istorya kita kung paano mag-celebrate birthday ang iban nga lahi. Okay. Ang Alain iba mo sila ng mga- mag-birthday, ha? Siyempre, lain man niya eh. Okay. Unahon ta sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Of course, yung may spaghetti. Na yan. Spaghetti. Oh, spaghetti. Kung medyo sosyalon ka na kay sa una, inasugidan ko nila ni Papa, ni Mama. Linugaw, ay. Miswa. Amon sandali, linugaw. Linugaw inyo. Oo. Kay may long life ko Action Boy mo, timo yung pilit miswa. niya. Amon niya, oo. Para long life, may miswa mo yan sa una. Kaya nagreklamo sa una, miswa mo sudan mo. Reklamo ka mo, nga salamat kung gano'y panyapon ka mo, miswa sa una, birthday namon, kaya makamiswa. Amo pagkamiswa sa mo. Makatila kami miswa sa birthday namon. Diba, no? Miswa with sardines. Ay, So, kanang. namo na nga makatilaw ka lang yung soft drinks kung nagmasakit ka o kung birthday mo. True orange. True orange kag Skyflakes. Ano man yung la? Ay, wala pang bato ang mga bulong Oh, why na ya? sa i-offer si mo. Ya, ilanat ka dai. Ano nahanat ko. Baklito na hindi so royal anay ka kuno. True orange. True orange kag Skyflakes. So nasaltin ta na. Asal. Why ka abot saltin? Wala. Amo na sa do crackers man daw mo na sa. Okay. Sa bombay daw may mga lainan tayo mga skyplace ko. So nasaltin. Abtan mo pag yung Marie pag idya. Abdan ko na ya. Tiga natunaw mo sa baba mo. Oo, abdan ko na. Ako sa una pa mao kung hapon. Na to Sa sa gina sa husaw na namon so nas kape mo. true. Or sa tubig. Tubig. Oo, kung may kami kape, tubig eh. Tinga saw pa tubig humok. Para magtinlo. Tanigin brasan mo na lang. Kada mo na kami mo tinlo na ya sa tubig para na tinlo sa daw ginugasan mo sa bla. Di humok sa dayon. Tapos yung nugasan mo imnon mo. Okay kanugon mo. Amo gina na tinloan gina mga Amerikano sa attraction boy. You wash your biscuit before you eat it.
Tapos paghigop, ay cancer. Kaya mo na action boy sa Pilipinas amo na may spaghetti, may salad, may cake. Tapos kung example, amo na din kalabanan sa aton. Example kung natuon Wednesday imo birthday or weekdays. Weekdays, Yan, wala na, idug ta lang danay sa, Isa ko lang sa Bado para sa opisina. para opisina na. Wala nga birthday ko opisina. Ma-adjust, tapos mareklamo, kadamo, sang gasto kay on the day, baklan cake, pagka-celebration, baklan cake. Kasi sino gambal si mo, idug yung birthday ko, how? Dasas ko pa na diya. Diba, no? Birthday ka na di, inuman na. True, inuman kita, dayon action boy. Basta birthday. Kag wala, ang na-notice paged nga, kung birthday mo, okay lang idug-idug. Pero kung significant birthday, bala like 7, 18, 21 bisa lalaki. On the day, ginaiabala, may opisina. Ma-leave danay. Kay on the day, ginaiya. Kay tikis alang ga 18 mo na. Kagis alang ga dibu. Yes, debut. Debat. Kaya mo na, Lenon pag dyan. debat. Debut. Gina-celebrate good on the day. Direct action boy, makadto kita sa India. Sa akon dira nga, mambal to sa ako mga kauturan, sa ilong pa lang hindi na. Sa ako na mga cousins lang sa skin complexion. Yes. Sa India action boy, kay syempre, ang mga kabataan to kuno, example, kung matuon kunong birthday sang bata sa may weekdays, may klase, dapat kuno bag-o gina nga Sapatos. bag-o nga bayo. Ang ipasuksok sa iya. Kag bright colors gina kuno ginapasuksok. Na mga or rainbow colors. Ang problema to galing kuno sa India, kung mag-birthday ka, kundi mang-invite ka. Oo. Way kuno ga alabot. Ngaw. Gina-Indian nila. kay hindi na lang sila magkadto, kay ang handa nila Indian mango lang. Ay, Wiki. Sabi mo ikaw lang may entry. Na. Tapos action boy, kung may iban mo ko no, sa may mga makasarang-sarang, bala magbakal cake. May celebration, ang birthday boy kuno or ang birthday girl, naga-slice na sa sang cake. Tapos mga himuon niya gagmay. Kung isa lang kabilog iya cake, tapos 50 kabilog iya gagmayo niya gina kay pakauno niya tanan. Kailan tanan makatilaw gid? Yes, tanan gid makatilaw gid sang cake. Sang cake. Oo. Nan, amo na action boy. Lain din sa ato nga niya nga kung I'm talking about sa kasal glen, no. Gisang kasal gid sama pinuli lang bisita ang cake nila ang why cake mas slice. nakandog, no? Daw sila lang nga dora slice to lang slicing of the cake. Oo. Ang Sa kasal birthday kiss amo na action boy. sa birthday mo mong isara lang daw naka-display lang daw Ato cake. so kiti syempre kung guest ka langan mo uno. Uy nang slice so tuming cake mo. Di ba ito ko luya? Isa pinuli na sila ang cake why mas slice Gani. sa birthday. Pero namin Ginahuyop lang ang dila daw namin mong tong slice. na style nila ni nang glazed sang kasal bala para hindi man sila budlayan puli-puli pa sang wedding cake. May isa lang sila ka dessert sa ila buffet tapos palihog slice ang cake kag amo to pang serve sa mga. Correct. Di ba? Correct. Amo na siya dapat. Ito, pagkasaliwat diya glaze parang Makatilaw ta cake. Di paano gid be. Ang next action boy kadto naman kita sa Japan. Japan. Gidya. Japan. Japan. Japen mo. Japan. Ano to ya? Ha? Sa Japan. Sa Japan yan eh. Prior to the 50s connection boy, sa Japan, Antes yung mga 50. Antes ang mga year mga 50s. amo na ko na pa-celebrate. Ang one day ko no, ginadedicate para sa celebration, gina sang birthday. May one day, gid sila nga ginaalat. Bisan ang birthday mo, February 1, pagka New Year's Day, tanan ka mo ma-celebrate sa inyong birthday. Okay. One day is allotted sa birthday sang tanan. Amo na sang New Year's Day. Tanan nga Japanese. Oo. Kung feeling Japanese ka man, okay lang man. Kahit New Year, New Life connection boy. O kung may dugo kabi nga Japanese. O kung si Lula mo binagyan sa Japanese taytay. Amo na. Consider na yan. Pwede lang. So, namin mga comfort women. So, Ang na. May kaya bayo. Mag-istorya lang, tapos kapiyan. So, na pa yung mga comfort women ang inatawag. True. Basi ya, malay mo. Malay mo, ikaw, gandaan daw, may luhanggid ka sa Haponesa mo. Tol. Arigato. Kasama si mo. Niya, may luhanggid ka sa Haponesa. May luhanggid ka ba sa Haponesa niya, no? Hala ka lang. May kayo nagambal, ya? May lang i-up mo na. Diritasyon, boy. Ako to gani ang balko. Kay New Year, New Life, New Year's Day, ga-celebrate gid sila.
Tapos, ang according sa ancient beliefs na Aha. nga, that was the day kuno everyone got older. Amo palang pag-count off nila sa ila edad. So, Asa before 1950s pa na ya. oo, 1950s. Pero pa na subong yan. niya, Pero birthday nagiguro nila ya. Pero subong niya, ang subong gina-practice na kung bata ka pa, like teen below. Oo. Kung mag-birthday ka, dapat may cake gid kuno. Cake is a must. Oo, Okay. ginaano giga celebrate yung birthday. Pero once older, anything that is arranged kuno is done. So few days gid kuno dapat sa actual birthday. Hindi bala nga dugulpihan, na ilang balaya nga lakata kay birthday ko subong lakata. Si Ilay ang Abo galing sing kay. planuhan gid. Oo, kag di ba nakita mo sa mga Japanese action boy nga very do ka Organized, organized gid bala sa Ilay ang mga birthday dito para sa Pinoy tadi nga malabyan mo nagataga. Yung birthday na no pugo ka na. Hindi may ara convert. Di mo lati na tabos pre wai pa pindi boss kun kuan na. Yung birthday mo lang pindi boss at naunta kun kuan may basi makapitik. Makapiti. Ikaw pa yaw lauya ka ikaw birthday sa iba mga yo kapay mo ya. Lauya ka. Basi makapitik. Kakurumpit ko. Kasaban. Ang next action boy kadto ta sa Mexico. Aha. Diyan ka sa Japan balik ko. Mm. Kung mag-celebrate sila birthday nga isa lang kadlaw nga tanan sila ga birthday, di sino mga hatag sang birthday gift dili kay puro nyo lang birthday. Amo na gani wala sila tagay ito yung birthday Away gift. sila ya, ate okay. Hindi ko to ya. Hindi ka Dili pa. lang ko ya kay tagay di birthday gift. Oh, ito, true. Good morning, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Yung greet ko lang siya kinakita. Tanaw. Awa. Ikaw bala, basi bala, ikaw yung bala. Sa March bala birthday ko go. Ibali. Ti anong love? Punyo na so. Ay, kalain. Aran na si Vice Gogla. Oo. Kay unanay, good morning. Manda, unanay, basi may mga pangatagad sa akon. Mhm. Okay? Sa action ba? Kasabad bala sang mask ko hindi ko kakson ko na ni ko. Wala pa may ginahawira. Uy. Nainit ko kalain galing nga mask no. Dapat amo na ang mask ko dason. Wala mo kung ginano mo. Ginsakop. Manok ubos na to ganing mask ko. Mag-order ka sa kumpon. Order ka sa kupunta ka. Oh, sige. Ang Mexico action boy, amo ni Teka, kupunta ka sa mask nga may dala ilong. Oo, feeling ko man. Ano? Dapat ito medyo magtaas-taas ng bilagawa. Ang sa Mexico action boy, di rin galing kuha sa mga, usually sa mga tradisyon, wala sang kita mo ng mga PNP chief na walang ginapang serenade na sila kung kaagahon. Okay. Ano na gani? Hindi lang PNP chief, Si Mami si Si Nona. Nona. Ano ng ARB chief. Ha? ARB chief. ARB chief. Ah. Oo. Gina-serenade na. Parang lanahan daw. Manyanita. Manyanita. Pero ang di last Manianitas to serenade you as the sun rises connection boy. Yes. Amo ginatugali dito gina sa ila. Manyana is morning, di ba? Yes. Morning, Ti ang na kono little mornings. Amo na Little siya kono Mornings. translation dira. So, dito nagalin ang harana. Oo, Naton. dito sa ilang sunrises. Kung Wala, reklamo pa gin-improve tapos na yan nagduhay harana. Tami harana, tapos aga may harana, tapos gabi mo. True. Basta? Yes, amo pag in-action boy. Pero dito sa Ilaya, sunrises lang gid. Kag sa ila man ato action boy ang tradition, ang Mexican birthday tradition gali, di bang cake? Kung mga magaranon sila, kay kinauyangan na nilang birthday cake. Kay dapat sa tradition nila, ang birthday cake inuno Sa guya? Sa guya sang celebrator. Di kaya mo na sa ilaya mo. La mordida ng tawag action boy. La mordida ang tawag na sa ila. Sila ni haplak na siya mo. Kanugon ang cake, no? Or kung para hindi nugon, kung sinong gusto magkaroon ng cake, maka-auto sa saguya sang no? Sang celebrant, a celebrator, no? Okay, Mexican birthday is not complete without one connection. Without? Without one cake. Okay. So, kagasto sa ila sang cake. Ang next action boy, sa China naman. China. Last na before na mag-end. Okay ba si Kiga naman. Sa China action boy, ka-complicated sa China actually, kaya di ba may mga ginapangpati sila sa mga western culture. May ara sila ginapati nga mga Chinese tradition, may ara pa sila sang Luna, New Year's Day. Lunar ho. Oo, sang una, amo na siya action boy, by the time you reach na would be considered your first birthday sa other culture, 3 years old ka na yan sa normal mo yung Edad? nga edad. Biological. Amo pa yung pag-celebrate mo sang first birthday. Ang tawag na sila East Asian Age Reckoning. Kada mo gali no? Tapos nang malas ang mga babaye nga edad 30, 33, 60.
So, to avoid bad luck ko, no, ang Chinese woman would remain 29 until she turned 31. So, hindi yan na pag-isipon ang 30. 30. Kaya malas mo. 33, hindi man. Hindi man. Di ma 31. Pag celebrate, ika-30 ya subong. Mamangkot ka pala edad mo. 29 pa lang ko. Pagkatapos nga birthday, pala edad mo yung 31. Amo na to sa election boy. Grabe, no? Grabe kita, ang sa mga beliefs nga daan, Oo. damo ni mga Chinese yan mo. Kadamo gid Grabe sa mga election beliefs yan, boy. oo. Nan. Kag of course, syempre, uso dito silang noodle mo. Amo gina important gid ya ang noodle sa Long election life. boy nga kaunon mismo sang Celebrator. Oo. Kay longevity. Longevity Long life noodle, ganun. yes. Kag other traditional birthday banquet Ato niya nang foods. upya lang tanayam mo. Oo, sige Kita to. mga Pinoy nang upya lang Oo. tayo mo. Actually, damo ta mga tradisyon nga kinupyahan, ha? True. Kag syempre sa tungod man na sa pag sa aton action boy mo sang ginsakop man ta Damo, wala. tang sakop Especially man sa sa aton. Spanish, Yes, di ba? Kag sa sa China action boy gakaon gid gali red dyed hard boiled eggs para for happiness. Kag dumplings for good Yeah. fortune So, sa China. Sugod subong mag-birthday ta, siomay. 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 Siomay suman na may pakita sila screen. Siopay, Siopay man. Ari na ho, Sige na wala last na lang siomay suman. Siopay, siomay, siuhaw. Siopay. Siuhaw! Di na lang. Hindi na lang siuhaw. Karoon na lang ng praktisyon tanan. Dennis Nuestro, Juby Munares. Oh, attorney Mark Steven Mayo. Terne. Attorney. Gusto da? Do, wag ito Siopay. da, attorney. Wag ito da, attorney. Barky Tribe, morning man. Kagkay, happy birthday gali kay Jose Harrison Jr. Bahil. Hunyo. Ay, kadamo ko rin singalan nyo. Jose Harrison Bahil Hunyo Jr. Boy, iso yung kayo alam Sa Stonehaven, Granada. 15th birthday. Happy birthday. No? Siling ni Awin Torres, amo na priboy sa Japan, mag-birthday, haplak sa imong cake. Ay, sa Japan mo man Sa Japan amo man. Ihaplak man sa imong cake, gali. Sige. Ako na, Sa diri yan, ugo. ako batu ako na i-apply sa ako ng cake, basta money cake. Ay, sa the reaction boy wala ginapla ka cake. Bisan maula pa ang cake, ginapulot niya boy. Okay Ay, kilain. Suhaw. Mga ka-aksyon, inyo mamatiyaraton mga balita diri sa Aksyon, Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon hotline, abot ka-aksyon art tayo hupon, ang inyo naman diri nga news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.